Arestadong retired army sa drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa diin na-recover sa iyang 476,000 pesos nga balor sang suspected sabu. Natigayon ng operasyon gabi sa Nobyembre 20 bato kay Cleofa Serbias 48 anyos sa barangay Fajardo, Haro, Iloilo City. Sa dinining nabaklan sa isa ka plastic sa ginapatian sabu gamit ang 7,000 pesos ka bypass money. Sunod sa pulis, na-recover sa iya posisyon ang 11 pagid ka mga plastic sang droga nga nagabugat sang 70 grams kag ginakabigining nga high-value individual. Samtang isa naman kasimana nga ginamonitor si Herbias, tubtob na dakpan sa operasyon. Ginpahayag naman ni Herbias nga gikan sa Luzon ang source ni kag ginapadala lang sa Roro kag ginakuha sa terminal. Bali mga 1 week namon sir nga monitoring kag na-identified ang amon subject nga si alias Cleo. Kag mga ka-K5 na hibaluan nga tatlo na katuig sa serbisyo ining suspetsado pero ti sa bahin sa nga kapulisan wala sila sa may ginapili nga dakpon basta kung sino man nga individual ang nagalapas sa rayi ila ini pag-aarestohon. Balita nagikan sa Distrito Sangaro. Ini naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.